Dito mabulat. Dumadandog ang sinilas ko. Madandog ang sinilas ko. So mga kabistado, no, amo na di ang area sa may Balabag, no, nagataas ang level karon sang tubig dire sa may Suba, no. So that's why maghalong-halong gid, no, sa aton sini mga kauturan nga nagabiyahe subong, no, kay ti pasaka ang tubig sa karon kaga posible nga ay ti ari pa man lang kita sa tuwa nga posible pa ini nga magasaka, no. So amo na nga nagabiso gid ang aton sini lokal nga government nga unit sa tagsa ka makabanwanan nga mag-uro aligmat para at least malikawan ang ining taas ang tubig, no. So ari kita nagatabok kita sa Balabag bridge. So sini nga matilion mga kabistado. Perte ka munog ang ulan. Kaga basa na gid kita. So sini nga matilion. So makita naton sa video amo ini ang mga balayo nga sa karon gen sa loob na sa tubig baha dire sa may kilid sang Balabag Bridge, no. Amo ini ang mga balay nga sakop sang Sitio Dasok, Halawod Norte, Saraga, Iloilo, mga kabistado. So ginasulob na sila sang baha. I-check naton kung ano ang sitwasyon diri karon sa sulod mga kabistado. So gapamayong kita para at least maproteksyonan taman naton nga kaugalingon apang basa gyapon. So man karon ang sitwasyon, no, perte ka munog ka ulan mga kabistado sa sini nga mga tinion as of 2:36 in the afternoon. Amo ini ang sitwasyon karon mga kabistado dire sa may barangay Halawod Norte, no, sa may Bangga Bante, Saraga, Iloilo, mga kabistado. So madali-dali kita kay along the road kita Ari na. So pupnaog kita dire sa may mga talipapa mga kabistado sang Saraga or sang Bangga Bante, no. Pasilong kita dire agod nga hindi kita mabasa. Sure ko ba? Buka lang. Oh. So nagtupa ang tama ka munog nga ulan sa sini nga matinion dire sa may area sang Bangga Bante, Saraga, Iloilo, mga kabistado. Usual ang mga tao sa karon makita naton nagapinasilong, no, sa mga establishment nga pwede sila bala makapasilong para at least nga maproteksyonan ang ila sini nga mga kaugalingon sa sining pag-ulan-ulan, mga kabistado. So gamay-gamay lang ang pag-ulan, perte ang pagdaludo sang tubig, oh. Makita naton ang tubig, mga kabyanan, dasig magwan taas mga kabistado. Dala ini mga kabistado sang bagyong Paeng nga karon nagaapekto diri sa aton or nagapanalasa diri sa aton sa may pungsod Pilipinas, no. So expect pa naton ang mamunog pa nga mga ulan sa sini nga adlaw, mga kabistado. Perte ka munog, no. So sa aton mga kauturan nga sa aton sa liwat ang aton nga advice maghalong gid, no, sa aton sini nga pag biyahe kung kita nagapapauli o kung nagapakadto sa aton sini nga mga padulungan or sa aton nga mga destinasyon, maghalong gid, no. Keep safe kita tanan kag mag-oro aligmat lang kay ti para malikawan naton ang
ang mga disgrasya bala nga pwede madulot sa sining pag-ulan-ulan mga kabistado, labi na gid sa mga low-lying areas. Mag-amat-amat na kapag preparar para nga kung magsaka gid man ang tubig, at least preparado kita kag immediately maka-evacuate kita kung may mga pagsaka gid man sang tubig sa mga areas, no. So sa mga kabukiran mag-oroligmat man kay ti ang base amang landslide bala, base may matabok ang mga landslide, so mag-oroligmat kita kag mag-amat-amat na panghimos para at least maka-evacuate kita insigida kung may mga kuan gid man, no. So mga muyo kita gyapon sa Dios na at least mangin safety ang aton sini nga adlaw mga kabistado. So amo ni karon ang sitwasyon dire sa may Bangga, Bante, Saraga, Iloilo mga kabistado. So naglamang dire sa aton sini nga ginapamtangan ini ang inyong kabistado Vincent Villano para sa balita kag serbisyo publiko Radyo Bistado.